Kag sa good vibes, ang barangay nga bugana sa mga prutas, pareho sang marang, rambutan, durian kag lansones maga sa ulog sa ilang kapistahan bilang pagpasalamat sa mga bugay nga napaambit sa ilang nga barangay. May report si Romeo Subaldo. Ang Maradula nagakahulugan sang marang, rambutan, durian kag lansones, mga prutas nga bugana sa may barangay Concepcion sa Talisay City. Halos kada kanto may nagabaligya sang prutas. Halos kada bangga may makita ka nga mga puno sang sini nga mga kahoy. Kag kada bulan sang Agosto, Setyembre kag Oktubre nagadagsa ang ini nga mga prutas sa ilang nga barangay. Gani ginasaulog man ang Maradula Festival sang barangay. Ini bilang pagsaulog sang kultura sa mga taga-Concepcion kag bilang pagpasalamat sa mga bugay parehas na lamang sa sini nga mga prutas. Ini isa ka selebrasyon sang kultura, tradisyon, kag pag-ikot sang tanan. Kag pagpasalamat man sa atong mahal nga Ginoo sa iya grasya nga gihatag sa atong pinalangga barangay. Kaya kami na-prepare nga different programs and activities sa tatlong adlaw nga selebrasyon. Kag akon man ginapasalig ang ini nga okasyon mangin matawhay, malinong kag puno sang kasadyahan. Magasugod ang Maradula Festival sa Oktubre 11 tubtub 13. Pila sa mga aktibidad nga ginpreparar sa barangay amo ang Maradula Caravan, Trade Fair, Maradula Queen, Medical Mission, Motocross kag Street Dance Competition. Magluwas sa mga activities sa barangay, pwede makapangompara sa siningang mga prutas diri. Direkta mismo gikan sa mga nagatanom sa siningang mga prutas. Kag may mga farm man nga nagatanyag sang eat all you can sang sinitanan nga mga prutas.